Mga kapuso, balatian nga acute gastroenteritis nagkuha sang kabuhi sang isa ka tuig nga bata sa Takasharo, Iloilo City. Ginakuhaan sang tubig sang pamilya, ginaimbestigaran kung posible ginhalinan sang infeksyon. Si Kim Salinas nakatuto. Napataya man nagduwa na katuig nga bata sa barangay Takasharo matapos nagsuprer sang infectious diarrhea o kon acute gastroenteritis sa Agosto 30. Suno sa lola sang biktima, duwa ka adlaw antes na patay si Baby Cairo. Ginhilanat, ginlupot kag nagpalanukay ni. Ginpa-laboratory kag ginpainom manini sang bulong apang wala na natabangan. Ang mga ito paggabi, bala mo nagdulain na matsyag nagalapsi na sa daw nagawild. Tigindala nila sa ospital pagkagamot to. Ginkakibot sang lola ang kabangdanan sa kamatayon sang iapo, bangod ginasiguro nila nga distilled water ang ginapainom sa bata. Wala man ini masami nagalagaw sa mahigko nga lugar. Apang nagtuad nga ginapaligo sa biktima ang halin sa ila bomba. Si Baby Cairo ang ikanapulo nga napatay bangod sa acute gastroenteritis sa syudad subong nga tuig. Ang ginakilis ko dira sa bomba sa nga ako ginatigang, pero nga ako nang ginatubi na amo nang purified. Di wala man maglain ang dyan. Bangod sini, ginapahanumdom sang barangay ang importansya sang pagpanglimpyo sang palibot kag pagpasiguro nga matinlo ang water source. Ato na niya guro nga mapangayo dira ya sa pagpanglimpyo gid sa sulod sing balay sa aton nga panimalay at least malikawan naton ang ining balatian. Suno sa Iloilo City General Services Office, pasiraduhan o kung hindi na pagtugutan nga magamit ang bomba kung mapamatud-an nga kontaminado ini. Kina-condemn na yun ang source of water kada kuha na sa sample and if the result will contaminated by E. coli ang source ng tubig, then it will be condemned. Pulo kabubon na ang gitakpan sa GSO sa syudad nga kalabanan na hamtang sa Iloilo City proper. Apang problema sa gihapon ang mga barangay nga padayon nga nagagamit sang bubon nga ginrekomendar na nga pasiraduhan. Sa pinakauli nga datos ng Iloilo City Health Office, naglamot na sa 408 ang kaso sang acute gastroenteritis sa syudad subong nga tuig. Kim Salinas, 1 Western Visayas.